kauturan, nagapasalamat kita sa Dios sa sini naman nga tion nga makapadayon kita sa pagmamalandong siyang pulong kag ang aton baga pamalandungan makita sa Lucas kapitulo 14 halin sa bersikulo 16 pakadto sa 24. Kag akon diri pagapasahon ang Bible nga nagasiling si Jesus nagsiling sa iya, may isa ka tawo nga naghiwat sing dako nga punsyon. Kag madamo ang iya mga inagda. Sang inugkao na, ginpadala niya ang iya mga sulugoon sa pagsiling sa iya mga inagda. Kari kamo ang tanan handa na. Pero ang tagsak-tagsa sa ila nagpamalibad. Ang nauna nagsiling sa sulugoon, nakabakal ako sang duta, kag kinahanglan nga kadtuan ko kag tan-awon ini. Kung mahimo, pasaylohon mo lang ako. Ang ikadua nagsiling, nakabakal ako sing 5 kaparis nga mga baka, kag makadto ako sa pagtan-aw kung maayo man sila. Kung mahimo, pasaylohon mo ako. Ang ikatatlo nagsiling, bago lang ako makapangasawa, gani hindi ako makakadto. Ang sulugoon nagpauli kag nagsugid sini sa agalon. Ang agalon sang panimalay naakig kag nagsiling sa iya sulugoon, dali-dali ka sa pagkadto sa mga dalan kag sa mga hilit-hilit sang banwa, kag dala diri ang mga imol, ang mga pingkaw, ang mga bulag, kag ang mga piyang. Sa wala madugay ang sulugoon nagabot kag nagsiling, Sir, ang imo sugo natuma na, pero may lugar pa. Gani ang agalo nagsiling sa iya sulugoon, kadto ka sa malapad nga kag makitid nga mga dalan sa guwa sang banwa, kag pilita ang mga tao sa pagkari, agud nga mapuno ang akon balay. Kag nagasiling ako sa inyo, nga walay isa sadtong mga inagda nga ginagda nga makatilaw sang akon pagkaon sa punsyon. Ini amo ang pulong sang Dios, kag ini nga bahin sang balaang kasulatan, isa ka paanggid o kung palaanggiran. Ang isa ka paanggid, amo ni ang istorya diri sa duta, pero may ara nga espirituhanon o kung langitnon nga kahulugan. So tanaw naton siningitiyon kung ano ang mga kahulugan sa sini nga parable nga ginatawag ang dako nga punsyon. Ang nagpreparar sini nga punsyon amo ang Dios mismo. Kagini nga punsyon para sa tanan nga mga tao. Kung kita mag-aman siyang punsyon, hindi gani nato na maimbitar ang bilog nga baryo o kung isa ka banwa. Iniya kalibutan. Puertige diya kadako sini nga punsyon. Kung punsyon ang paghambalan, kung sa aton pa, wala bayad. So ang punsyon dire, amo ini ang punsyon sang kaluwasan nga ginpreparar ni Kristo para sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Yaini ginaman didto sa cross sang Kalbaryo. Kag tungod sina kay libre man ginainbitar ang tanan kag may-ari dre nga sulugoon nga gintugyanan sang Dios sa pag-inbitar sa mga tao pag-attend o kung pagtambong sa ngamo nga punsyon. Kung gawin mo si saon ang bilog nga kasulatan, si Kristo mismo amo ang nagpanguna
sa pagbantala o kon pagwali sa tanan nga mga tao agod nga maka-attend sa punsyon o kon agod nga makaangkon sang kaluwasan sang ila kalag. Kung tanon nimo ang Lucas 4 halin sa 18 pagkadto sa 19, amo ini ang ginhambal ni Kristo sang didto siya sa sinagog. Siling niya, ang Espiritu ari sa akon. Ginpadala ako sa pagwali o kon pagbantala sang mayong balita sa mga imol, sa mga bulag, agod sa paghilway sa ila. Ini naghambal sang kaluwasan. Hilway. Hilwayon ang ginaulipon sang sala. Kag si Kristo naghanas man, nagtrain sang iya mga apostolis kag mga disciples. Kung sa bagay may ara nga 12, kag iya ini gintipon sang wala pa siya magbalik sa langit, kag iya ginhambalan. Siling niya, ang bug-os nga gahom gintugyan sa akon sa langit kag diri sa duta. Busa lakat kamo kag ibantala ninyo ang mayong balita sang kaluwasan sa bug-os nga kalibutan. Hindi lamang sa bilog nga probinsya sa Iloilo, bug-os nga kalibutan. Amo ni ang punsyon ginpreparar para sa bug-os nga kalibutan. So kung saton pa ang kaluwasan para sa tanan nga mga tao sa kalibutan. Kag tungod kay ang mga disciples subong o kon ang 12 ka mga apostles ni Jesus Christ nagkalapatay naman, subong ari ini sa kamot sa mga believers. Sila naman o kon kita naman ang gintugyanan sa Diyos sa pagwali sa mayong balita sa bug-os nga kalibutan. So kita ang magapadayon sa paghimo sini, tob-tob magabalik liwat si Kristo diri sa duta. Pero aton makita nga ang mga sulugoon mapisan man sila maglakat, suno sa nasulat, pero may problema sa mga tao nga gininbitar. Okay? Tanaw naton ang una nga tao nga gininbitar. Siling sang nag-agda sa iya, ang agalo nagpreparar sang punsyon, imbitado ka sa pagkadto dito. Agod nga mag-attend sang punsyon. Pero siling sang una nga tao ginhambalan, nya suri lang, hindi anay pwede ko makalakat, kay man bag-o lang ako makabakal sang duta. Akon anay kadtuan kag tanawon kung maayo man ang akon ginbakal. Ini isa ka balibad nga daw medyo baliskad. Kay man amo niyo, kung magbakal ikaw sang duta, dapat tanawon mo anay kag isa baklon. Tiya iya balibad man lang niya, sinya tanawon niya anay kung maayo. Ti ina nga alibay, hindi insakto, mga utod, bisan ano kanami sang balibad mo sa dalonggan sang Diyos, hindi na insakto kung ikaw mag-refuse, kung ikaw magpangindi, sang natanyag niya sa imo nga libreng nga kaluwasan. May madamo kitang balibad, abi naton na insakto man, pero ambot kung mabato niya sang Diyos, ang imo kag akon balibad. Ikadua nga tao nga ginagda, nagbalibad man. Siling niya, nakabakal ako sang 5 kaparis nga baka sa aton pati polo tagdua-dua mo. Akon anay kadtuon kun tan-awon kun mayo man ang akon baka nga
Nabakal, ti baliskad magyapon, mabakal ka baka. Kundi tanawon mo anay kag isa baklon basi piang to, kay inog arado ini nga baka sa uma mo. Kung sa aton padre ti ikarbaw, ilaya baka. Ang husto tani, tanawon mo anay kag isa baklon. Ang iya diya balibad, baliskad. Pulo parehas man sang una nga ginhambal, baliskad man. Liwat ini nga balibad, hindi iya mabaton sa Diyos. Ari, ang record nga may kaangtanan sini, kay ini nga mga tao damo balibad, ginauna nila ang para sa ilang kaugalingon, agod nga magnami ang ilang pangabuhi diri sa duta, pero ginatalikdan nila ang labing importante nga bagay nga amo ang kaluwasan sang ila kag aton sala. Nagpadayon ang bala nga kasulatan sa paghambal para sa aton tanan. Siling niya, may isa ka tawo nga manggaranon pero buang-buang. Ini makita nimo nga sugilanon sa Lucas 12, halin sa 13 pakadto sa 21. Kung aton tanawon manggaranon nito, hindi mayo nga singganon mo nga buang-buang. Pero amo ning ginhambal sang Bible, amo ning ginhambal ni Kristo. Isa ka manggaranon nga tao nga buang-buang. Siling niya di, ini nga tao may malapad nga uma. Kag nakaprodukto siya sang madamo gid nga produkto. Tani kon matarong ni nga tao, makasiling siya, salamat sa Diyos kay damo ang akong produkto, damo na akong pagkaon puno nalipatan niya ang Diyos nga naghatag siya sang bugay. Ang iyang atensyon ara lang tanan focus sa mga butang nga iyang naangkon. Dira amo ang delikado sini. Okay. Tapos kay sobra naman kadamo siyang iyang patubas. Huwag siya kadondong nga damo na mga tao taning imol. Bisang ginhatagan lason niya kay sobra na. Wala na siya gani bulutangan. Ang iya ginhimo, sila niya, mapatindog ako sang dako-dako gid nga budiga. Agud ining tanan nakon nga produkto matipigan dire kag indi makawat sang mga kawatan. Siling mo nami man gid nga tao magplano no, bright gid siya. Pero sang nakapatindog na siya sang dako nga budiga, ginbasulod ay produkto, dayon niya pahuway-huway kag ginhambalan niya ang iya kagalingon. Siya naghambal sa iyang kagalingon, ginistorya niya ang kagalingon niya. Sila niya magmalik payon kagid kay madamo ikaw sang pagabutang sang pagkaon sa malawig nga tuig. Ambot kung sino naghambal siya nga lawig gid mayo ang iyang kabuhi sa siniha kalibutan. Pero ang Diyos nagsiling sa iya, ginhambalan siya sa Diyos nya karon kuhaon ang imo kalag. Karon hindi buwas subong kuhaon ikaw. Sino na lang magapulo sining butang nga imo nga ginpreparar sa imong kagalingon sa malawig nga mga tinuig. Ini nga tao maayo magpahito siyang pangabuhi sa duta, pero imol dito sa langit. Why siya plano siyang Diyos nun nga kabuhi? Wala siya plano sa pagpauswag siyang espirituhanon nga pagkabuhi. Why siya plano nanungod sang iya kalag kag espiritu? Dumdumo naton nga ang isa ka tao na komponer. The complete human being is composed of body, soul, and spirit. Tatlo ang iya gintagaan atensyon, ang lawas lang.
ay ang kalag kag espiritu nalipatan niya nga muna ang tama ka importante. Kag ang kinahanglan iya sang aton kalag amo ang Dios nun nga pagkaon nga amo ang pulong sang Dios. Wala niya na gindomdom ang iya lang lawas. Amo ang iya ginahatagan sing igtalopangod kag nalipatan niya ang Ginoo. Now, nagsiling ang Dios karon kuhaon ang imo kalag. Ang maayo galiya sang tao hindi parehas sini magaranon nga buang-buang nga aton man isip-isipon ti masiling kaabi sa imong kagalingon karon 30 na nga akong edad, sunod nga mga tinuig 40 na ako, pagkasunod nga mga tinuig 50 na ako, sunod nga tinuig ti 60 na ako. Jutay na lang ang nabilin nga mga tinuig sa akon. Huwag siya sina magunaw na siling niya lawig nga mga tinuig. Sa madamo ang mga tinuig. Ang maayo sa aton, mamalandong kita. Ti Ginoo, hindi ko yan maglawig sa sininga kalibutan. Kinahanglan nakon ikaw. Una-una ay na sing mayo. Bisan pilang edad mo subong, pamangkuta ang imong kagalingon. Mga pila na lang ayhan katuig. Nga ako magpangabuhi sa sinal nga duta. Imugid talupang doon ang kamatuoran nga makaisa lamang kita magpangabuhi sa sini nga duta. Kaysa lang. Hindi na kita magbalik-balik diri pangabuhi. Kaysa lang. We only live once in this world of no return. Di kung saan man kita tawgon sa Ginoo, dapat handa kita. Kag hindi kita magsiling pareha sining manggaranon nga buang-buang. Sa malawig nga tinuig, way ka sigurado. Kung pamangkuton ikaw, sigurado ka 100% nga sunod nga simana arik pa ikaw. Siguro malungulo ko kaabot lang basi kung hindi sigurado. Sunod nga bulan, isa ka bulan. Sunod nga tuig, isa ka tuig. Hindi ka sigurado kung ari pa ikaw o kung ako. Dapat nga aton talupandon subong ang kinahanglanon sang aton kalag nga mo ang pulong sang Dios. Aton nga usisaon ang aton kaugalingon kung nagtuo na kita kag nagbaton kay Kristo kay nag-aman siya sang punsyon nga libre imo lang batunon ina nga kaluwasan nga ginprepara sang Dios para sa aton tanan. May arap higad ni ikatatlo, dua pa lang to. Ang dua to iya ang concern nila, ilalangkit pangabuhi sa duta. Ilang kalag na pabayanan nila. Ay katatlo, nagpamalibad man siya. Ay ang balibad daw maayo-ayo man kay sa una. Pero tanaw naton kung daw okay ni siya. Siling sang ikatatlo, bago lang ako makapangasawa, bago lang ako nakasal. Di kon mahimo, sorry lang anay, hindi ako maka-attend sang punsyon. Di daw kaayo man nga tao, no? Daw mahigugmaon siya, guro iya siyang asawa. May gugmaon siya kung aton ilakip ang aton panimalay. Di daw hindi manimalain. Pero si Saot ang maayo kung okay ningin balibad niya. Bisan in love man siya siyang asawa, nangin kabangdanan nga hindi siya magkadto sa punsyon. So kung ang aton man membro sa panimalay, amo ang kabangdanan nga hindi kita makaalagad sang Dios, daw may problema da. Kay man amo na yung siling sang Ginoo. Siling niya sa Mateo 22, halin sa 36 pakanto sa 40, siling niya, higugmaa ang Dios sa bugos muna una,
sa bugos mong tagipusoon, sa bugos mong kalag, sa bugos mong kusog. Bugos tanan. Wala siya nagsilinga, higugmaa, sing bugos, o kung labaw sa akon, ang imo asawa, imong kabataan, imong nanay, imong tatay. Hindi amo na. Higugmaon naton ang Dios, labaw sa aton panimalay. Kagamo ba na ang ginsiling sa Lucas 12:31, sininya, pangitaanay una ang ginharian sang Dios, kagining iban nga mga butang, idugang lamang sang Dios sa imo. Dugang daw parehas bala magbakal ka, paaman. Kung magbakal ka, baklon mo anay ginabaligya, kag ang paaman, idugang sa imo. Hindi kay ang paaman, amorang siguroon mo, ang ginabaligya ay wala. Ginasiguro naton ang mga butang sa sining kalibutan, pero ang tag-iya sang imo kag akon kalag, kag ang tag-iya sang bugos nga kalibutan, nalipatan naton. Unaha si anay siling sa Bible. Hindi pag-unaha ang imong panimalay, unaha ang Dios. Kay kung okay ang imong relasyon sa Dios, okay man na ang imong relasyon sa imong asawa, sa imong bana, kag sa imong kabataan. Pero kung hindi okay ang relasyon mo sa Dios, mangin hindi man okay ang relasyon mo sa imong panimalay. Kamagdanang na nagsiling siya nga higugma ang Dios, labaw sa tanan. Bisan sa imo pang propiedad nga naangkon, higugma ang Dios, labaw sina. Siling niya sa Mateo 10:34 tubtob sa 39, siling niya, aton gid nga dondomon nga higugmaaw naton siya labaw sa tanan nga membro sa ang aton panimalay. Amo ginagin balik-balik niya. Ang nahigugma sa iyang iloy, sa iyang amay kag kabataan, labaw sa akon, siling ni Kristo, hindi bagay, hindi takos para sa akon. Wala ini naghambal nga hindi naton pagugmaw naton panimalay. Ang iya lang di ginahambal nga hindi naton paghigugmaon ang aton panimalay labaw sa Dios. Ang gusto siyang Dios iya nga siyang number 1, hindi nga number 2. Wala na gani na number 2, iba yan number 5 na. Sobra na gid kalayo sang relasyon. Amo ning ginapakita sang Bible sa aton sa sining tao nga hindi siya kalakat kay man nawili siya, kay in love siya siyang asawa. Kung mo nang problema ni mo subong, hindi ka na makakadto sa simbahan, hindi ka na makahimo sang Dios ng hilikoton, tungod sa imong asawa o kung bana, ang mayo mo himoon, dala ang asawa mo, kagang bana mo to simbahan, upod ka mo. Amo na yung plastada nga manami. Upod ka mo sang tanan nga members sang imo panmalay sa pag-alagad sa Ginoo. Hindi kay sila sablag sa imong pag-alagad, kundi tingog kamo sa pag-alagad, kay siya amo ang number 1 nga dapat naton sundon, kag siya amo ang unahan ninyo anay ang bugos o kon ang ginarian sang Dios. Unahan ninyo anay ang Dios, kag iban nga bagay igadugang lang sin Dios para sa aton. Karon si Kristo nga nag-aman sang dako nga punsyon sa tanan nga mga tao, dako-dako gini kay para sa tanan ni. Wala diri sing wala madala, kundi sakop ang tanan. Ini ang punsyon sang kaluwasan nga ginaman ni Kristo para sa aton. Naghambal gid siya, kag makita mo ni sa katapusan nga bersikulo,
tanawon naton, basahon naton liwat. Siling niya kay nagasiling ako sa inyo nga walay isa sadto mga tao nga ginagda nga makatilaw sa akon pagkaon sa punsyon. Ining ginasiling dire nga ginagda adtong una nga ginagda nga wala magaten. Kay man ang invitasyon di sige-sige, katatlo nagbalik ang mga sulugoon. Sige-sige. Pero yadtong una nga wala magsugot, ang siling sang Bible, wala sing isa sadto sa ila ang nag-refuse, ang nagpangindi nga maka-attend sang makakaon sang punsyon. Ano ang gusto siling? Wala sing isa ka tao nga makasulod sa ginharian sang langit kag makaangkon sang kabuhi nga wala sing katapusan kung hindi siya magsugot sang invitasyon sang Dios, invitasyon sang kaluwasan nga ginasiling niya, kari kamo sa akon, tanan kamo nga ginabugatan kag ginabudlayan kay papahuwayon nakon kamo. Kung hindi ikaw, ti anong siling niya, wala sing isa nga makasulod dito kag makakaon. So amuning aton nga tanawon nga kamaturan. Wala sing isa ka tawo makasulod sa langit kung hindi mag-agi kay Kristo. Kung hindi siya magtuo kag magbaton kay Kristo 100%, no clouds of doubt at the back of our mind nga hindi siya makasulod. Si Kristo amo naghambal sina. Karon amo na yung siling niya sa katapusan. Ang Hebrew 2:3 nagasiling. Paano kita makalikaw, maka-escape if we neglect so great salvation? Okay, amo na ginhambal, no? How shall we escape if we neglect so great salvation? Ikaw lang magsabat sina, paano ka maka-eskapo? Kung imo isikway inindako nga punsyon sang kaluwasan, paano mo malikawan ang tion sa paghukom? Susabta ini nga bersikulo kung paano mo ni imoon. Kaya ang Diyos nag-aman sang punsyon sang kaliwasan, libre, walay bayad, gina-invitar ang tanan, pero kung hindi kay imo ya, sabta ini nga bersikulo, paano ikaw makalikaw kung hindi nimo ini atubangon subong ang dako nga kaluwasan nga ginatanyag sang Dios. Don ruma nga may tion nga mga tubang kita tanan sa Dios. Sa adlaw sang paghukom, mga tubang kita tanan sang Dios. Kagang tanan nga mga tao, bisan ang mga tao nga wala nagakilala sa Dios subong, magakilala nga si Kristo amo ang Ginoo sang mga Ginoo kag hari sang mga hari. So amo nang ginasiling sang isa ka bersikulo, paano mo niya karon malikawan? Hindi ka makalikaw sa Dios tubtob sa katapusan. Siguro magalikaw ka sa Dios subong, pero ang tiyon mag-aabot nga tubangon nimo siya kag sabton nimo siya sang tanan nga imo ginhimo siya kag akon ginhimo siya sa sininga kalibutan. Pero ang labing maayo amo niyo, ang nabili naton nga kabuhi subong, ang malikot naton nga kabuhi subong, aton iintrigar sing lubos dira sa Ginoo. Kay ang kasiguruan sang imo kag akon kaluwasan ara gid lang sa mahigmaon kag gamhanan na kamot ni Ginoong Jesucristo.
Madamo gid nga salamat.